Genesis Kapitulo 2. Gani ang duta, ang langit, kag ang tanan nga yara sa ila nahuman. Sa ikapito nga adlaw natapos ang Dios ang iya buluhaton, kag naguntat siya sa pag-obra. Ginbendisyonan niya ang ikapito nga adlaw, kag ginpain niya ini subong isa ka pinasahi nga adlaw. Kaysa sini nga adlaw gintapos niya ang iya mga buluhaton, kag naguntat siya sa pag-obra. Amo ini ang paagi sang pagtuga sang duta kag sang tanan nga yara sa langit. Ang katamnan sang Eden. Sang paghimo sang Ginoong Dios sang duta kag sang tanan nga yara sa langit, wala gid sing tanom sa duta, kag wala gid sing binhi nga nagpamuhi, kay wala niya pagpaulana, kag wala sing manugpanguma sang duta. Bisan wala sing ulan, ang tubig nagtubod sa duta, kag naghatag sing tubig sa bug-os nga duta. Dayon ang Ginoong Dios nagkuha sing duta, kag ginhimo niya ini nga tawo. Ginuhoy pa niya ang ilong sang tawo sang ginhawa nga nagahatag kabuhi, kag ang tawo nagsugod sa pagkabuhi. Dayon ang Ginoong Dios naghimo sing katamnan sa Eden, sa sidlangan nayon, kag ginpapuyo niya didto ang tawo nga iya gintuga. Ginpatubo sang Dios ang tanan nga sahi sa mga kahoy nga matahom, kag nagapamunga sang maayo nga bunga. Sa tunga sang katamnan may kahoy didto nga nagahatag sing kabuhi, kag may kahoy man didto nga nagahatag sing pagtalupangod sang maayo kag sang malain. May isa ka sapa nga nagailig halin sa Eden, kag nagahatag sing tubig sa katamnan. Sa unhan sang Eden nagsanga ini sa apat ka suba. Ang nahauna nga suba amo ang pison. Nagalibot ini sa duta sang Havila. Makita didto ang puraw nga bulawan, kag ang malahalon man nga agwa, kag ang malahalon nga bato. Ang ikaduha nga suba amo ang gihon. Ini nga suba nagalibot sa duta sang Kus. Ang ikatlo nga suba amo ang Tigris, nga nagaagi sa sidlangan sang Assyria. Ang ikapat nga suba amo ang Euphrates. Dayon ginpapuyo sang Ginoong Dios ang tawo sa katamnan sang Eden, sa pag-atipan kag sa pagbantay sini. Ginsingganan sang Dios ang tawo. Sarang ka makakaon sang bunga sang bisan ano nga kahoy sa katamnan. Luwas sang kahoy nga nagahatag sang pagtalupangod sang maayo kag sang malain. Hindi ka magkaon sang iya sina bunga, kay kun magkaon ka, mapatay ka. Dayon ang Ginoong Dios nagsiling, hindi maayo nga ang tawo magpangabuhi nga isahanon lamang. Himuan ko siya sing kaupod nga bagay sa iya, sa pagbulig sa iya. Gani nagkuha siya sing duta, kag ginhimo ang tanan nga mga kasapatan, kag ang tanan nga mga kapispisan, kag indala niya ini sa tawo, sa pagtan-aw kung ano ang ipahingalan niya sa ila. Ang ngalan nga ginhatag sang tawo sa tagsa sa ila, amo ang nangingalan nila. Gani ang tawo naghingalan sang tanan nga mga kapispisan, kag sang tanan nga mga kasapatan. Pero wala gid sing isa sa ila nga bagay mangin kaupod niya sa pagbulig sa iya. Dayon ginpatulog sang Ginoong Dios ang tawo sing hamuok gid, kag sang nagakatulog siya, ginkuha sang Dios ang isa ka gusok niya, kag dayon ginpapali ang unod sa sina nga bahin sang lawas. Ang gusok nga ginkuha niya sa lalaki, ginhimo niya nga babayi, kag gindala niya ini nga babayi sa lalaki. Dayon ang lalaki nagsiling, karon iyari ang pareho sa akon,
tulan nga ginkuha sa akon tulan, kag unod nga ginkuha sa akon unod. Tawgon siya nga babayi, kay ginkuha siya sa lalaki. Tungod sini, ang lalaki magabiya sang iya amay kag iloy, kag magapuyo upod sa iya asawa, kag sila nga duha mangin isa. Ang lalaki kag ang babayi hublas, pero wala sila mahuya. Mga kaabyanan, bantayan ninyo ang isa naman naton ka episode, ang Genesis Kapitulo 3. Madamo gid nga salamat.